Ako gali si Heimer Canlas, ang operation manager sa Tribo Mulabi in behalf sa among tribe manager na si Jaren Canlas. Ang Tribo Mulabi sugod gid kag tukod sa amon nga amay sang mga year 1978. Sa subong ang amon nga preparation ginatingwaan gid namon nga mayo ang amon nga pagguwa sa sini nga dinagyang 2020 kay ginbalik ni Mayor ang barangay category. Ipakita namon subong work gid ma-appreciate luwat sang mga Ilonggo kag sa mga bisita naton nga alin sa pungsod nga ang dinagyang work gid nga maging world class nga festival sa Bilog nga Kalibutan. Ako si Mark Distura Bernaldez, Tribes Choreographer ka Tribong Mulave. We have a 70 participants, performer, and target 70 musicians. Choreographer ka Tribong Mulave. Gina-try gid namon nga mag-invest para sa barangay category kag gain kami kag nga kung pwede makabalik ang Tribo Mulave sa top sa subong tinion sang dinagyang 360 nga ginatawag. Makita gid sang mga Ilonggo sa Tribo Mulabi, number 1 ang amon nga costume kay kilala yang Mulabi sa na pattern per yang costume namon sa mga sapat kag sa performance namon siguro sa sini nga tuig gintingwaan gid namon kag ginasakripisyohan gid sa mga drummers namon kag warriors nga magmayo gid ang amon nga presentasyon sa sini nga dinagyang 2020. Ginatingwa gid namon nga maka-practice adlaw-adlaw sa masking ano ka hectic ng schedule sa mga participants. Mahatag kami sang best namon out of tribes nga ara ga join sa barangay category. Mabudlay magtipon kay ang iban gay eskwela, ang iban may obra na kang halos sa mga participants out of school youth. Napalapit na sa akon ang Tribo Mulave sa barangay nga category. Gusto ko makabulig sa barangay ngayon kagkapin pa sa Tribo gid ka Mulave kay halin sa una nangin parte na sa kabuhi namon ang Tribo Mulave. Nag-join ang Tribo Mulabi di lang gid siguro tungod sa contest kaya kundi sa panata man sa kay Senior Santo Niño. Ipakita mo namon ang best namon, halabira. Viva Senior Santo Niño. Viva Senior Santo Niño.